Ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon.
hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki, sa mga nakatune na sa aton sining nagasigabong frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Ang radyo kaangay diri sa ako si Tupadho, amo ni ang klase sang radyo sang Bombo Radyo, mga kabombo, no? Nga pwede maliso, normal nga radyo, nga may lisuan, mga kabombo, nga pwede ganyan maliso, pwede gid kamoya kapangita sa diin kamo gusto nga magpamati, no? Sa 630 kHz nagasigabong ang inyo sining radyo sa Bombo Radyo. So sa mga nakatune na sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sining Tagsa ka radyo, mayong hapon lang gid, no? Sa tanan dira nga nagalantaw na kag nagapamati kag nagalantaw at the same time sa aton siniiya nga Bombo mobile app, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si Masuki nagalantaw sa aton sa Facebook Live kag sa YouTube channel. Hello, hello, hello and good afternoon. Sa nasiling ko na wala labot sa 6:30, no, nag-enjoy ka mo dira karon sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Log on lamang sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa mga kabombo, sa aton sa mga dear listeners, sa aton sa mga suki nga nagalantaw, nagapamati pinaagi sa aton sa nga YouTube channel. Hello and good afternoon. Ara na kamuda sa aton sa nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Sa mga nagalantaw dira karon sa aton sa nga YouTube channel, kag sa mga wala pa nakibalo nga ara na kita sa YouTube, right now, try it. Come on, check it out. No, kadto kamo sa aton sa nga YouTube, sa inyo sa YouTube application, no? Kag just look for the search engine sa YouTube, i-type ang Bombo Radio Bacolod, and there you go, mga kabombo. Ara dira ang aton sining mga programa, no? Labi na gid ang aton sining live stream, mga kabombo, sa aton sining iya nga YouTube channel, no, sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ara da ang aton sinisubong iya nga programa, ang kahapon lamang program. Don't forget to make an LSS kung ara na kamo sa YouTube, mga kabombo, no? Just like, no? Click like and subscribe and then share, mga kabombo. Agod nga makaibaluman ang iba ninyo nga mga kaupdanan, mga pamilya, kag subong man miyembro sang inyo sining circle of friends, especially ato sa abroad, no? Nga ara na kita sa YouTube. Kag don't forget to click the notification bell below, agud nga any time of the day kung may ara kita sa live stream, may ara kita iya sang aton siniyang live mga programs kaangay subong sa DYWB Bombo Radio Bacolod YouTube channel, no? Ma-inform ka mo, ma-notify ka mo, ti kundi pwede gid ka mo iya maka lantaw na sa YouTube. And of course, mga kabombo, ara man ang aton siniya nga cellphone, ang aton sini nga cellphone, everywhere we go, arang aton sini nga cellphone, pwede nyo gid nga downloadan dira sa YouTube, sa YouTube. Pwede man at the same time, no? Kag Facebook Live, no? Downloadan ninyo sa aton sini nga Bombo mobile app, no? Agon nga kompletos ricados kag ara na daan, no? Well equipped kag embedded ang Bombo mobile application sa inyo sining nga cellphone. Any time of the day, bisan mo kamo kasako arang cellphone naton sa aton situpad, pwede kamo ya kapamati, no? Sa aton siniiya nga mga programa sa angay subong sa kapon lamang program, no? Crystal clear nga live audio streaming, mga kabombong aton siniiya nga mapamatian sa aton sining nga Bombo mobile app. By the way, mga kabombo, no, ti ara na kamo dira, kina-welcome ko gid kamo tanan-tanan, mga suki, mga kabombo naton, no, diri sa aton si pang-sabaduhan nga edisyon sa aton palatuntunan kahapon lamang, no. Today is the 5th day of the month of February, month of love, mga kabombo, sa sininga tuig 2022, na according
sa aton siniyang mga kauturang i-check. This is the year of the water, tiger, no? So, sa sining nga Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, inupdanay naman kita mga kabombo. Agod nga mangin matalunsay ang aton sining pag-inupdanay diri, kag makauluanwan kita, no? Kay diri sa aton sining nga palatuntunan kahapon lamang, aton sining palatuntunan na it's the lighter side of the programs and DYWB Bombo Radyo Bacolod. Makauluanwan kita, maka-relax kita, maka-haming-haming kita, maka-uluamba kita, diversion bala kita, no? Diversion, mga kabombo. And we need that so-called diversion to divert ang aton siniiya nga panghuna-huna, ang aton siniya feelings, no? Kung ano dang imo siniiya nga subong, no? Nga ginakadlukan o whatsoever, mga pressures naton sa pagpangabuhi, ma-divert sa makadali, at least makauluanwine kita, mga kabombo, no? Ang aton sini nga mental health, no, ma-regulate naton kag to preserve our sanity sa sining tunga-tunga sang pandemya ba kung kaisa do kabudlay gid, no? Pero sige lang at the end of the day, life is still beautiful. Despite that we are in the midst of the pandemic, life is still beautiful because we have a God, our powerful God, the creator of all, the one who is in control of everything, no? So, tugyan ta lang ang aton siniiya nga adlaw-adlaw nga tanan sa aton si mahal nga makaako, and everything will just turn out fine and it will fall into the right places, mga kabombo, no? Kay kung kaisa, kung kita lang ya, kung aton lang ya nga abilidad ang aton siniiya nga nga sandigan kag aton siniiya nga nga itumanon, no? Iway gid ta, no? Ang aton si abilidad ya, we're all we have full our body, ourselves have a full imperfections, no? Many imperfections sa aton sini nga lawas to kabudlay, no? Damo kita yung mga imperfections and we are not perfect, and any time of the day ati mapugday man lang kita ya, pero kon ang aton siniiya nga faith gina-exercise naton, ang aton si pagtuo, we can do it. Adya, mga kabombo, no? Kilit-anay kita ya everyday sa gihapon diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Bisan daw nagauda-uda lang tayo sa mga problema, no, daw kabudlay gid nagarebok ang aton sininga tagipuson, pero sige lang no, ipautwas lang na ya pinaagi sa paghibi, you know. It's good to cry from time to time, no? Sort of pagpautwas bala, no? That's the reason why we have our tear glands and tear ducts, is because nga ti amo na siya ang pasungaw naton, mga kabombo, no? Maka pulo pa utwas kita sang aton sinadira nga nagabugat nga tagipusoon. Hindi naton pag iya-iyahon, no? We should not be the so-called bala nga secretive, kundi i-share naton. Why not share this, no? Sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Isulat, ipaambit, agod nga kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, makapamati man, makahibalo man, at the same time, makuha naton sa leksyon kay inspirasyon, no? Ang aton siniiya nga mga ginabaton diri nga mga matahom nga makasaysayan. Kaangay sa sini nga kasaysayan sa aton siniiya nga nabasahan na, no? By the way, sa sini nga hapon, ara kita sa aton siniiya nga Part 2, no, sa kasaysayan sa aton siniiya nga tagsulat, mga kabombo, no, kay Part 2, Part 3 na kita, right, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga suki. Ang kasaysayan ni ang aton siniiya nga letter sender, mga kabombo, ni Manang Alice, no? Si Manang Alice, kung si Ma'am Alicia Caro, 75 years old, going on 76 gali, sa Hacienda Adela, Barangay Langka, Silay City, no? Si Manang Alice, baw katahom sa iya siniiyang kasaysayan, mga kabombo, no? So aton ini
nga pagbasahon sa inyo ang continuation no sa kasaysayan sa aton siniiya nga letter sender sa sining nga hapon no mga kabombo. So didto na kita no madumduman ninyo nga daw ang kasaysayan ni Manang Alice daw kaanugid una-una parte sa iya siniiya nga napamana nga si Ramon nga wala gid siya luyag kay luyag lang ya sa iya sini nga nanay bangon sa iya sini iya nga pagka pagka masinulundon nga klase sang bata, and because of her fear sa iya sini nga iloy no ang gin reto sa iya nga lalaki nga si Ramon tigin pamanan niya sa edad nga 16 anyos nga bisan wala siya naluyag mga kabombo no amo ining ehemplo sa isa ka pagpangasawa bala nga in the very first place no wala luyag ang isa diri kag amo ina si Manang Alice no 75 years old sa Salay City no sa iya sini nga nanginbana sadto nga si Ramon. Ti ari na kita mga kabombo sa segue no sa aton siniiya nga o kung sa part 3 no sa aton siniiya nga kasaysayan ni Alicia, 75 years old sang Salay City. No? Ang kasugpon, ang continuation sa kasaysayan ni Manang Alicia. Grabe, no? Part 2. Okay. I'm so sorry. Kaya daw nagasala ako kay ikaduhanan ni nga sunod-sunod, no? Nga nobela, ginsulat sa Yellow Pad, mga kabombo. No? Ginsulat sa Yellow Pad. Kag ini, sa nasiling ko na, this letter of our letter sender, Ma'am Alice, has 9 pages sa Yellow Pad. Paborito ko gid kay nga may linya, no? Medyo malumarikot-rikot ang handwriting pero klaro kag naga-enjoy ako baya mga kabombo, no? Sa pagbasa. And I'm sure nag-enjoy man kamo kahapon, no, sa pagbasa naton sa kasaysayan ni Ma'am Alice, Manang Alice, Alicia Caro, no, mga kabombo sang Salay City. So, standby ka mo kay dugay-dugay ato na pagbasahon ang kasumpon sa iya sini nga kasaysayan mga kabombo. Kung kamo mayara man sa mga kasaysayan kaangay sini, kagasa na sini ko na gani ang first part, kag the whole nga kasaysayan ni Manang Alice, it's all about sa mga sa lalaki nga ginhigugman niya, no, kaangay sa kay Manong Ramon, ngo nga iya sini nga napamana despite nga wala siya naluyag. Ang pamangkot karon, matubo ayhan ang luyag ni Ma'am Alice sa kay Ramon? Lantawon ta. Kaya si Manong Ramon kahapon daw nagapulo pangita sa iban iya nga babayi. Kaya nga daw hindi si Manang Alice daw hindi mahalukan. For 2 years daw wala gid sila abi iya sang labing-labing. Kaya wala iya hindi magpasugot si Ma'am Alice mo. It's because nga wala siya naluyag, no? Kalain gid man kon mag-upod ka sa isang lalaki nga ipilit niyang kaugalingon niya sa imo nga wala ka sang luyag. Amo na gani ang ginahambal ko sa paghigugma wala pilitay. Okay? Agree man kamo dira nga sa paghigugma wala pilitay. Mga kabombo, di ba, no? Dapat sa pagigugmaya, duna na ya sa feelings, no? Sa heart, sa thoughts, in everything, nga dapat two-way process, no? Kung nagahigugma ka, ginahigugma mo ang imo siniiya nga asawa, for example, so dapat ang asawa nagahigugma man sa imo bilang iya bana, no? So duha dapat. It takes two to tango. Hindi pwede nga isa lang, kag hindi pwede nga pilitay. Wala pilitay sa pagigugma, mga kabombo. Mao nagayuho man sila ho. Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? So padala ka mo kag sa nasiling ko na gani bulan subong sang mapula-pula. Bulan the red month of love. This coming February 14, Valentine's Day na naman. Despite sang pandemic, sa gihapon padayon sa tanan nga nagabatsyag sang gugma. No, sa gihapon niya, every day is Valentine's Day. Pero this coming 14th of February, the whole world will be celebrating this Heart's Day, mga kabombo. So kung may ara ka mo sa makasaysayan nga hindi nyo gin malipatan, come on, no?
ipaambit diri with matching pictures, no? Tomorrow or sa Monday ipakita ko sa aton sila nga next pagid kay hindi I'm sure hindi ko ni matapos, no? Ang kasaysayan ni Ma'am Alicia is because nga novela kanami man. So ang aton siniya nga paghimuon, may pictures diri nga ginpadala si Ma'am Alicia mga kabombo, no? Ipakita ko gina sa inyo. Dira sa aton sa Facebook Live sa YouTube channel nga lapit bala, no? Kag para nga pakitaan nyo kung ano kagwapa, no? Si Manang Alicia sa Silay City. Sa tong kapanahunan niya, ay sus, ano man lang yung mga artista man, ang mga gwapahon nga artista ho, kagwapa baya kay Manang Alicia. The haircut, the hairstyle. Di syempre pagtigulang, ti amo na naigaputi ang buhok, pero sa gihapon may trace, gid. May traces of being beautiful sometime nga ini siya ang bataon pa. So pwede gi kamoy kapadala sa inyo sininga sulat kung wala ka mo sa may ginahawid-hawiran kaangay ni Manang Alicia, no? Manang Alice, pwede gi kamoy kapadala sa inyo siniya nga mga memorabilia, mga tokens, pictures, photos, no? Photos of your memories. Pwede gid. Agod nga samtang gabasa kita ipakita ina naton mga kabombo. Pasaburan naton ang inyo siniya nga mga kasaysayan. Samtang naga-enjoy ang mga kabombo naton, nagapamati, nagalantaw, kamakuhaan pa naton sa leksyon kay inspirasyon. Don't forget, may promo man kita o kun wala, may premyo man kita o kun wala, importante ya, makapaambit kita, no? Sa aton siniya nga mga kahapon lamang, ukon sa mga istorya sa aton si kabuhi, mga inagya naton, labi na gid this month of February, sa patag sa ginatawag paghigugma. Okay na kita dira mga kabombo. O, sige. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ari anay hong aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang aton sini pambukas nga bahanon mga kabombo. Of course, ginapabugal tagid guys sa gihapon produkto. Sa aton si kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs via our Bombo Music Festival. Aton si tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original lyrics and melodies mga kabombo, no? So ini, produkto ini sang Bombo Music Festival 2020. Kang isa ini sa mga paborito naton. Isa sa mga most requested songs sa playlist sang Bombo Music Festival. Ang ining abahanon naging compose ni Mr. Edwin D. Maculangan nga dito na karon nagapuyo sa West Covina, California, United States of America. Iya ini naging compose mga kabombo para gid nga makapaambit man siya sini God-given talent, no? Ang istorya sa sining ambahanon mga kabombo entitled Mahirap Gumawa ng Kanta. Sa nasiling na nato, no? Sort of background sa sining kanta. Ginbase mismo sa inagyan sang composer na si Mr. Edwin D. Maculangan sa West Covina, mga kabombo, United States of America, dito sa California. Kay sang nabatian sang composer sa Bombo Radio, kay ti Bombo Radio listener mo, no? Bisan dito na siya sa America, sa gihapon ti wala na kitaya problema anywhere ya, which part of the world ya ti mabatian ang Bombo Radio, no? Isa nabatian sang sining Filipino nga dito na nagapuyo sa California, si Sir Edwin D. Maculangan. Nabatian niya nga ang Bombo Radio may patigayunon nga paindis-indis, no, via Bombo Music Festival 2020. So iya inigitilawan nga matapos gali. Ay isa sa iya sini nga mawala natapos nga maging compose kay mahilig siya mag-compose, no? Kung ara na ya duna na ya sa imo nga mag-compose ka, kung duna sa imo magsaot, palasaot ka. Kung duna sa imo magkanta, palakanta ka, no? Kung duna sa imo nga mag-compose ng bahanon, from time to time naga-compose kaya kay hapos na iya mo, hilig mo na iya mo, no? So, pagkabati niya, gintilawan niya nga matapos sa isa sa iya sini nga mga wala natapos nga maging compose sadto, no? Mga way back before, mga love songs, no? Mahilig ini siya sa love songs. Agud nga ipasakop sa Bombo
Music Festival that year, no? Apang bisan ano ang himuon ni Sir Edwin nga matapos ang amo nga kanta, wala gid niya matapos. Bangod kay daw nabudlayan gid siya, no? According na sa iya siniiya nga panuaron kag panaysayon sang ginhiwat ang ini nga Bombo Music Festival 2020, no? Remember? Plus pa nga sa amo to nga panahon, wala siya sa good mood. Na kung sa mga madapat na templado ka mo, no? You are in a good mood and you are in the mood to compose to that time daw hindi gid matapos. Gusto gid niya nga magpasakop sa gyapon sa Bombo Music Festival. So, amo to hambal niya. Hindi ko giniya matapos ang isa ko kaging compose nga wala ko natapos man, no? Daw kabudlay gid. So nagdesisyon siya nga maghimo na lamang sang bag-o nga kanta. Mag-compose sang bag-o nga kanta. Kaya iya inspirasyon amo mismo ang iya sini nga situation sadto, no? Ang iya nga sitwasyon nga kabudlay maghimo sang kanta. Kabudlay magtapos sa iya sini sadto yung compose nga kanta. That is why ang titled Mahirap Gumawa ng Kanta. So amo ni siya bag-o nga ambahanon sadto nga ging compose Sir Edwin kag ang iya sin inspirasyon amo mismo ang iya sin nga sitwasyon nga nabudlayan gid siya magtapos kag maghimo kung mag-compose sa kanta, no? Amo ining rason ko nga gintiguluhan mahirap gumawa ng kanta. Nga amo gid ang nag-reveal sa iya sin nga true feelings that time, no? With this theme, the composer was able to compose the lyrics and the melody of the song nga gin-interpret. Ako niya personal ko man niya nga no kay anyway tapos naman isa ini siya sa mga paborito ko nga mga interpreters, no? Si Sir Daryl Reyes, no? Kanami gid sa iya sining pag-interpret. Come on mga kabombo, aton lang tawon, no? Kung ano kanami sang kanta kag kung ano kanami sang interpreter nga si Mr. Daryl Reyes. Aton lang tawon during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2020, Mahirap Gumawa ng Kanta. Ang awit ko pong itong Mahirap Gumawa ng Kanta ay aking nagawa dahil sa emosyon kong nararamdaman nung ako'y gumagawa ng aking song entry dito sa Bombo Music Festival 2020. Una po ay gusto ko sanang isali ang isang love song na hindi ko natapos noon, pero nahirapan po akong tapusin dahil sa nararamdaman kong lito ako at maraming naiisip. Niaalay ko po itong kantang ito sa aking pamilya na naging very supportive sa pagka-top 12 ko po dito sa Bombo Music Festival 2020. Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo
gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba na wala nang siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh, sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon. Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Wow, katahom, no? Di bala? Am I right? Sa paghambal nga kanami sa aton siniya nga interpreter si Mr. Darrell Reyes. And thanks to one of our talents, no, from West Covina, California, United States of America. He's also a Filipino, pero dito na yan, trabaho, no? Or nag-estar sa may Estados Unidos sa Sir Edwin D. De Macolangan. Do kapula-pula sa aton, Bombo. No? Bombo sa Facebook naton, do kapula-pula ginbaya sa aton. Si Bombo Kim, kabalo na siya. Call Bombo Kim. Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. No ba pulo pasensya lang kamo anay sa aton sini nga Facebook Live. Ginatulo timpla pa dira mga kabombo. Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si mga suki. Okay. Sige Sa aton sini iya nga mga dear listeners, no, sa aton si Masuki. Ara na kita dira, by the way, sa aton sini nga Facebook Live, ang sumo man sa YouTube channel. Bear with us ang anay kay may ginatulutimpla pa kami diriho. Sa aton sini nga mga nagapadala sa mensahe si John Mark Bermejo. Good afternoon sa imo, John Mark Bermejo. Hello, Miss Jazz. Pa-shout out lang si Mama Ana May Torillo, gapamati gid sa Bombo Radyo, bisan wala nagalantaw. O, sige, Mama Ana May Torillo, good afternoon. From John Mark Bermejo, si Jovi Sarchamodente. Hello sa kay Jovi Sargent, tira sa New Zealand. Miss Just always watching with you sa maulanon nga panahon diri sa amon. Just relaxing now. Wow, very good. Kagsubong man si Celestino Jr. Mercurio. Good afternoon, Miss Jazz. Kagsubong man sa tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod sa inyo tanan-tanan dira. Leo Baygar, Miss Jazz, thank you so much. Oy, thank you man, Leo Baygar, no? Kamusta? I'm here in Davao sa Port of Kudos. Kanami gid sang Davao Fruits. I'm watching inside our ship. Ga-unloading kami, Miss Jazz. Leo Baygara. Sige, sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Subong man si Isabel Cantila. Happy weekend. God bless and more power to your program. Thank you. Isa, Ivan Cerveza, mayong hapon. Annabel Marhen. Good afternoon together with Emily Galvan Argelias. Good afternoon lang dira sa inyo, no? Celestino Jr. Mercurio, good afternoon. Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no, aton nga basahon ang kasaysayan ni Manang Alice, no, sang Silay City. Pero magabuya ako anan sa pila ka mga panumdom. Magabalik nga aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo!
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginat. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, good afternoon lagi sa aton siniya mga suki hua. Sa Facebook Live, si Charlie Rose Gomez. Good afternoon sa imo, Charlie Rose Gomez. Tamyo ko ang Gomez family sa Silay City. Kay baby, no? Si Kang Bay. Sa Lechonan, no? Salamat gid si Charlie Rose Gomez, and of course good afternoon din sa kay Celestino Jr. Mercurio. Let's Jazz
Wow, grabe man niya si Sir Celestino Jr. Mercurio. Yeah, you look like 18 years old. Really? Masahon ko ginaya ka doon nakalamho. Baya ako doon nakibot ako, no? Sige. 52 na kuya baya, Sir Celestino. I'm not ashamed of my age is because nga ang pag-edad sang tao, isa ina ka regalo sa Diyos, no? Sige. And white hairs are just a symbol of the so-called wisdom. Trey JJ Doy. Good afternoon sa imo, Trey JJ Doy. Miss Jasmine hapon. Ari lang kami gapamati sa imo program. Watching from Barangay Singkang Airport. Trafalgar family. Hello sa kay Papa Pepe and the tropa ni Pepe. Good afternoon sa kay classmate, dear BFF Jane. Trafalgar, good afternoon lang dira, no? Subong man sa kay Marilyn Garcia. Maying hapon. Ari lang kami mas just agapamati gapatamyaw si Nanay Luz. Hello sa kay Nanay Luz. Good afternoon sa imo Nanay Luz, no? Sige. Sa mga nagapadala dira sa ilang si mga mensahe dugay-dugay naman Kay ari na ho, excited na kamo sa part 2 sa kasaysayan ni Manang Alice, no? Sang Silay City. Sige. Yari na ang kasaysayan ni Manang Alice, no? Ang next nga pagbasa naton, no? Sa sining iya nga letter, mga kabombo. Okay? Mga kabombo, ari na. Sa aton siniiyang next letter sa kasaysayan ni Manang Alice, part 2 or part 3 na ini, no? Sige. Mga kabombo, ang kasaysayan ni Manang Alice, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Dito na kita sa ikaduan na nga kagaynan nga nadakpan ni Ma'am Alice. Ayan sini nga bana nga si Ramon nga nagakadto sa balay sang babayi nga iya ginapangaloyagan. Ti isuno pa kay Manang Alice daw na aborido kag nainit ining si Ramon kay Alicia kay nga ginasunod-sunod siya. Iyaring aton segue. Mga kabombo, no? Si Manang Alice is 75 years old, manog 76, no? Isa na iya ka bulag, no? Una-una hindi pa man siya bulag, kundi nag-develop lang nga, hindi na siya makakita, mga kabombo. Pag-abot sa balay ni Ramon, Miss Jazz, sa akong sininga bana, ang bana ko nga wala gid akuya luyag, pero nainit lang ako kay nadakpan ko gid siya nga may iban siya nga babayi. Sadto Miss Jazz, okay paya ang akon sininga pananawan kag wala pa ako nabulag. Sa pag-abot ni Ramon, samtang nga nagapamiod ako, ginpalapitan niya ako kag ginhikap niya ang akon sininga guya, dala uyat sa akon sini nga guya. Pagkatapos nag-uba siya, Miss Jazz, sa iya sininga bayo, kay abi ko anay mailis lang siya baladayon sa iya sininga pangbalay nga panapton. Pero nakibot ako kay hinali niya lang ako nga gindamhagan sa salog. Kay nagapamiod ako, abi mo Miss Jazz, ginhalukan niya ako, Miss Jazz. Ti bangod nga sa kainit ko sa iya, kag kay ti wala ko yan naluyag sa iya una-una sa tanan. Una sa tanan, Miss Jazz, wala ko yan naluyag sa akon nga ginpakaslan nga si Ramon. Ti amo to inainit gid ko sa iya, ginaganit ko siya, Miss Jazz. Pagkaganit ko sa iya, baw na init man siya sa akon, kay ti halukan niya malang ko, kay ti bana ko man. So na init ko, ginganit ko siya, Miss Jazz, sa iya sininga buhok. Ti amo to, kaga naguntat siya. Ti kundi napaligad malang ato namon, Miss Jazz, ang amo nga gabi, no? Nga nabatsyagan ko nga nainit gid ang bana ko sa akon, sa ginhimo ko.
So sa pagkaaga sa Miss Jazz, nagabalahuba, nagabulubad-id baid gid. Nagabulubad-baid ining si Ramon sa iya sininga binangon. Tiyamakon mo na, no? Bombo Anthony, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. So, sang pagkaaga to, kundi tapos to nga gindamaga niya ko, kay halukan niya ko, kagingunit ko siya. Pagkaaga to, nakitaan ko, kag nakitaan man siya sininga Iloy, nga nagabulubaid-baid ining si Ramon siya sininga binangon. So, ginapalapitan siya siya sini Iloy, kag ginpamangkot, Ramon, nga ang ginabaid mo ina, kay daw katalom naman inaabi. Wala, nagsabat, ang akon si Bana nga si Ramon, gani naglakat na lang ang akon ugangan nga babayi, Miss Jazz. Miss Jazz, ako na lang kag ang banak ko nga si Ramon ang nabilin sa balay. Gani, nagtulog na lamang ako. Kay ti nainit ko nga daan sa iya sa natabo sa amon sa amuto nga gabi. Wala ako na kay balo nga si Ramon gali Miss Jazz una-una naglakat. Siling lang mapaliwa-liwa siya kuno. Pero wala ako kabalo. Sang pagka alas 2 na, sang kaagahon, nagbalik na ining si Ramon. Nabatsagan ko man Miss Jazz ang pag-abri sang portahan. Kag amat-amat nga nagdiretso sa sulod sang amon sininga kwarto. Ay abaw Miss Jazz, daw nakibot gid ako ang akon siniiya Miss Jazz nga pagkakibot dulot sang nakabatsyag ako Miss Jazz sang tuman nga kahadlok. Sang may nabatian ko ang tunog bala Miss Jazz sang paghunos sang binangon ni Ramon at tinadumduman ko sang aga to nga daan ginabaid-baid niya. So pa sang pagkabati ko nga ginhunos ni Ramon ang binangon, ang paghunos gidya Miss Jazz, si Arab lang daw naglagating gidya bala ang binangon. So grabe ang akon sininga kakulba Miss Jazz. Siling ko, oh no, ano ang himuon sang bana ko? Ay Miss Jazz, iniya prangka kung gidya ginasugid ha, kay tudtuod giniya nga natabo abiya sa amon sa akon sininga bana nga si Ramon. Miss Jazz, may plano gali kuntani nga patsyon ako sang akon siniiya nga banda. Sa kainit niya sa akon nga sa sulod sang 2 ka tuig, daw hindi niya ko mahalukan, kag arab lang ginasunod-sunod ko siya sa babayi nga ginapangaluyagan niya. Kaya sa tutuod lang, ako ya sidelight pa lang ni, kundi mangita na lang to si Ramon, kaya wala mo man siya abi bisan haluk. Kaya unti sa kay manang alis siya, wala siya naluyag mo, no? 2 ka tuig na nakaligad, ahay, si Ramon niya nagapangdamhag lang para lang gid nga makahalok kay manang alis, pero si manang alis siya gapanggunit. Hindi pwede. Wala ako yan naluyag sa imo. Tiyamakon mo na, no? So amo to Miss Jazz, amo to nga kagahon, nabatian ko gid nga naglagting gid kag ang paghunos sang espading sang bana ko. Nakibot ko Miss Jazz. Grabe ang akon si kakulba. Grabe ang akon siniiya Miss Jazz nga nervyos. Nga daw nagkurog-kurog gid ako sa akon sini nga nervyos. Ahay patsun ako gali iya sa akon sini nga bana Miss Jazz. Siguro sa kainit niya. Syempre Miss Jazz, nagbungkalas ako Pero wala niya man ininahimo nga patsun niya ako. Kaya in fairness sa bana ko Miss Jazz, no? Palangga niya gid ako kuntani. Galing kay ti amo ni bala, wala ko yan naluyag sa iya. Ang issue diri una-una, wala ko naluyag sa iya. Ti daw ka unfair man bala sa iya bilang bana ko. So mayo lang Miss Jazz, kay wala na dayon kag naka marasmas si Ramon, kag hinali na lang nga naglumpat na lang iya sa idalom sang amon balay. Ahay, didto naghilibion ang akon sininga bana. Siguro nakamarasmas man. Kay hindi niya man ako ya Miss Jazz mahimo nga patsyon, kay feel ko ya ang iya sininga paghigugma sa akon. Ako man lang ya ang may diferensya sadto, kay wala ko siya ya ginahigugma, wala ko ya luyag sa iya una mo.
Tiyan mo to, Miss Jazz, sinali ako nga nagbangon ka nakita ko ang binangon na dagdag. Pagkakita ako, Miss Jazz, daw gindakop ako sa nervyos. Grabe gid, Miss Jazz, na nabatsagan ko nga kakulba. Ginkurdam gid ako kag daw nagpalanggit ako, Miss Jazz, sa nervyos. Ay abi mo, Miss Jazz, na tumbabaya ako kay daw nalipungan ako sa nervyos, Miss Jazz. Sa nabatian sambana ko nga si Ramon ang paglinagapok sa ibabaw sang amon balay, ahay nagdalandan siya saka sa amon balay. Kag didto nakita niya ako nga nagapalanggit ako, Miss Jazz, sa nervyos. Gani dali-dali niya nga ginbutangan sang-sang ang ako sini nga baba sang lapat. Kay basi ko no, ti isang unay, Miss Jazz, kinanglan niya kon para hindi mag-lockjaw, kinanglan butangan mo sang-sang. Kaya nagpalanggitom na ko mo. So ti yan sa katigulangan, ginluputan niya ko, Miss Jazz, sang lapat sa ako si baba para kuno nga hindi ako maano kag hindi magsira ang akon siniiya nga baba. Kay kun anong matabo sa akon, Miss Jazz, grabe ginaya sini nga kakulba. Bangod man sa iya sini kakulba sa akon, Miss Jazz, nangayo si Ramon sang bulig sa amon sinitupad balay. Kay grabe nga kakulba nga amo na ni bala, Miss Jazz, ang akon sitwasyon. Iyagi Jazz sala kay nga may plano siya gali nga patsyon ako pinaagi sa binangon niya. Siguro daw na impito bala siya, Miss Jazz, kag daw ka unfair man sa akon sa ginahimo bilang asawa. So amo to, Miss Jazz, nangayo siya sang bulig sa amon situpad balay. Bisan ang iya bayaw nga ara man da, Miss Jazz, katupad. Namon, pagkahibalo, ginakigan siya. Ginakigan si Ramon sa iya sini nga bayaw, kagin pamangkot nga patsyon mo yang imo kaugalingon nga asawa, Ramon. Bangod sang akon sini nga kahadlok, Miss Jazz, sa akon banda, sa ginhimo niya sa akon, didto na lang ako iya, anay nagatiner sa balay sa iya bayaw ni Ramon. Isa naman sadto kaadlaw, Miss Jazz, dito ko nagpaliwaliwa kay hindi na ko gusto magbalik sa amon siniiya nga ginaistaran kay basi patso naman ako yung sang bana ko. Pero sinasiling ko na, Miss Jazz, in fairness sa bana ko, palangga niya gid ako. Ako man lang iyang may diferensya. Miss Jazz, dito ako nagatiner sa balay sang bayaw ni Ramon. Isa naman sadto kaadlaw, Miss Jazz, ari ay sang pagpauli ni Ramon sa balay. Di syempre wala ako sa amon balay. Kay dito kuya sa iya siniiya nga bayaw. Ato ako sa balay o kon ang akon bayaw bali ang utod ni Ramon. Wala ako dito sa amon balay kay nagkadto ako sa akon bayaw nga utod ni Ramon. Amo na gali, no? Ato ako sa balay sang iya utod, nagatulog ako, Miss Jazz, kaya syempre nahuya ako kakaginot, nagatulog ako sa bangko. Hindi ko pa malimtan, Miss Jazz, ang natabo, kag ang kahadlok ko ara pagid, Miss Jazz, nga nagatulog ako daw ginadamgo ko. So bangod sina daw nagatulo ang luha ko samtang nga nagahigda kag mayuman kay natulugan ako sa bangko. Sa piyak sang akon siniiya nga pagkahadlok. Sa ginhimo ni Ramon nga buko niya gili ako nga patsyon, Miss Jazz. Pagkakita ni Ramon sa akon nga nagakatulog ako sa bangko, Miss Jazz. Wala gid ko kabalo kay kung kabalo ko madlagan gid ko, Miss Jazz mo. Nadlok na ko sa iya. Ginpukaw niya ako, Miss Jazz. Gininanay niya ako pukaw, kag sa nakitaan ko nga daw ka okay naman lang sa iya. Ara bala, Miss Jazz, daw na marasmasan siya. Daw okay naman lang akon bana. Kinabala niya ko, dali, magpauli ka sa aton sining nga balay. Pero, ginpamangkot ko siya, pauli ko to, pero ato to si nanay mo, bali ang akon, Miss Jazz, nga mother-in-law. Yung pamangkot ko si Ramon, kaya hindi ko yung mag-upod. Kaya nahadlo ko yung, Miss Jazz, sa iya mo. Grabe gin nga daan na ginhimo niya sa akon, may lang kay wala na nagdayon.
So amo to Miss Jazz, sang pamangkot ko siya parte sa iya sini nga iloy kun ara si nanay. Wala si Ramon nagsabat, kundi ang nagsabat ay iya sini nga magulang nga akon sini nga bayaw. Hambal sa magulang niya, alis sige lang. Kay ari man ako diri magabantay sa imo kung ano ang matabo, no? Tawgan lang ako kay ari ako di. Ramon, take good care sa imo sini iya nga asawa nga si Alice. Andaman mo lang kung anong matabo sa imo sini asawa. Kaya syempre Miss Jazz utod ni Ramon galalain man si Ramon ikay ti nakita ko man na analyze ko ang sitwasyon nga daw naimpito man lang siya sa akon sa amo to nga adlaw. Grabe ang gunit ko sa iya, how mahalok man lang siya sa akon, bana ko man mo. So amo to Miss Jazz, bangod na huya man ko sa akon sini nga bayaw, di nag-upod na lang ko yung Miss Jazz sa kay Ramon eh. Kaya daw ka-okay naman sa iya, kag daw, ginhinulsulan niya ang iya siniginhimo sa akon nga plano, nga patson ako, Miss Jazz. Pero wala gid ko, Miss Jazz, sa kumpiyansa ya kay nagaturo ragay pag ang luha ko sa kadlok sa iya sa gihapon. Ikuniya mo na to, Miss Jazz, no? Pag-abot namo ni Ramon, Miss Jazz, sa ila o sa amon sinibalayang ginaistaran, ay, Miss Jazz, nakibot ako kay Ramon. Kay hinali niya lang ako nga ginhakwat baya. Kag paghakwat niya sa akon, ginhalokan niya ko, Miss Jazz. Ambot, Miss Jazz, kun nga sa kaakig ko sa iya, sa sulod sang duwa ka tuig namon nga pag-updanay, nga ginpilit lang ako ni nanay ko nga magpamana sa iya, pero wala gid ako naluyag. Sa amo to nga panahon, Miss Jazz, sa pisasang kainit ko man sa iya, kag nahadlok ko sa iya, paghakwat niya sa akon, ara ba lang Miss Jazz nga daw bagong kasal ba lang nga ginhakwat niya ko sa may pertahan pag abot namon sa amon balay. Ginhakwat niya ko, Miss Jazz, kag ginhalukan niya ako sa pagkatamis. Hambot, Miss Jazz, ko nga nagbalos man ako sang halok sa iya. For the first time. Kayom-yuman si Bumbo Anthony, ho? Libaton ko, ha? Pag-abot namon ni Ramon, Miss Jazz, sa balay, nakibot ako kag ginhakwat niya ako kag ginhalukan sang kakatamis. Ambot, Miss Jazz, ko nga nagbalos man ako halok sa iya. Pero Miss Jazz, hindi ko mahangpan ang akon balatsagon sa iya. Kun bala, kaluoy lang ang ginabatsyag ko sa iya. O kun, sa sulod sa duwa ka tuig namon nga pag-updanay sadto, naluyag na ginman bala ako sa iya, sa bana ko, na si Ramon, Miss Jazz. Though, nagapamangkot man ako sa akon kaugalingon. Di amo to, Miss Jazz, sa natabo, no? Pagkalipas sa isa ka semana, Miss Jazz, nagmasakit ang akon bana nga si Ramon. Ang iya sini nga ginabatsyag sadto nga sakit, ang iya sini nga puson, kag subuman, ang iya sini nga dughan. Di, abi mo, Miss Jazz, nagbatsyag ako sang worry, kag nakulbaan man ako. O dito do mataamat na, Miss Jazz, ang akon gali feeling sa akon bana. Pero ginhambalan ako sa akon bana nga si Ramon nga, sige lang, ipadulong ko ikaw sa kay nanay, balik sa balay, sang akon sini nga utod. Ang bayaw ko to bala, Miss Jazz, ipadulong niya kuno ako. Balik sa balay si utod, kay sinanay niya lang, o kung akon sini nga mother-in-law, amo lang ang mag-aatipan sa iya, ka magabantay sa iya. Abala, Miss Jazz, daw, pasugo-sugo, pero di kay kabalo si Ramon nga, wala gid ako yung naluyag sa iya mo, ti amo na Plus pangadaan nga may sala siya sa akon, Miss Jazz. Amo na guro nga daw, nagambal siya nga dito kalaanay sa utod ko. Kaya hindi man ako diri makabangon, kay ti, amo na, Miss Jazz, nagbalatian siya. So, amo to, pagkabati ko, kinahimos man ko yung Miss Jazz Bangod kay nagsunod na lang ako sa gusto ni Ramon, nang himos man ako sa akon sini nga mga dala, Miss Jazz. Nakitaan ko ang amon sining mga pictures. Tiging panghimos ko man, amat-amat na to, Miss Jazz, nga daw mahibi na ako.
pati ang amon mga pictures. Sa ginhambalan ko siya, ang mga litrato ta diriho, dalon ko ha, pero may ibilin man ako diri para man sa imo. Ito mas just do dali na lang gid ga purong-purong na ang luha sa akon mga mata. Pero mas just abi mo bala, sa picture sa ginbilin ko, ang ginkuha lang ni Ramon nga picture, amo to bala ang akon nga litrato nga nakit-an niya for the very first time sa sulod sang malaman ni nanay. Ato si nanay nagkanto siya sa may bukid. Kagilantaw nilang pictures ko sa sulod sang malaman ni nanay. Ti daw nagwapahan gid sila sa akon. Ay, Miss Jazz, sa damo man to ang ginbilin ko nga pictures sa kay Ramon. Ning ko ari ay imo man ning iban. Ginpili iya isa lang gid. Ang litrato nga nakit-an niya sa malaman ni nanay ko, kag diri niya ako una nga nakit-an, tubtob nga nagkadto siya sa balay, kag nangaluyag sadto. And the rest is history. Sa nasiling ko na Miss Jazz. Kaya mo to naglalain pagid ko. Ling ko sa kaugalingon ko, nanamian gid siya gali isang picture ko nga bataon gid ako katama. So mo to Miss Jazz. Malakat na kami kuntani Miss Jazz. Kay ti mga alauna sang kagahon pa lang sadto handa na ako ya mo kay kalayo pangadaan sang balay sa iya sini nga utod nga didto niya ako anay paestaron. Gusto ko man una-una didto ko ya kay hadlok ko ya sa iya Miss Jazz, na init ko sa iya mo. Pero sa wala pa kami kalakat Miss Jazz, si Ramon ang daw mahibi man. Ginatubang niya ako, nag-ayo siya sa akon kun bala. Alice, Inday, pwede mo ako mahalukan? Kag pwede ko ikaw malukan kag mahakos naman lang abi? Antes ikaw iya nga maglakat? Miss Jazz, wala ako kasabat. Sa ginpamangkot ako ni Ramon kung pwede kami ka-kiss and hug each other. Kaya nagalain ang akon nga buot. Dito, Miss Jazz, nagahibi na ako. Pero bit-bit ko ng akon nga mga dala. Ahay, Miss Jazz, ambot. Masiling ko nga sa amuto nga panahon, nagtubo, nagidman, ang luyag ko sa bana ko nga si Ramon. After 2 years nga pag-upod namon bilang mag-asawa, nga wala gid ako sadto na luyag sa iya. Pero sa amuto nga panahon, naghilibion ako, Miss Jazz, bangod, naluyag na ako sa akon bana. Samtang nga naghibi ako, Miss Jazz, nangayo ako sang patawad sa iya. Naghambal nga, pasensya ka na lang gid. Kaya ti, amo nang akon sin nga feeling sa imo sadto. Pero, nang abit gatulutan mo, mal kinalamian sang istorya ni Alice ho. Imuan gini nilang abit sang drama mo. Ari ay. Bangod si Miss Jazz, naghibi ako, kag dito kuya, na-realize ko bala Miss Jazz ang akon siniiya nga kakulangan bilang asawa. Kaya ti, wala ko yan naluyag una-una. So akon sining responsibilidad sa bana ko, wala ko nahatag sa iya. Nangayo ako sang patawad samtang nagatururagay ang luha sa akon mga mata. Kag dito Miss Jazz ginako ko kay Ramon, nga ginahigugma ko na ikaw. Uy, grabe, no? Bangod sini Miss Jazz, ahay nalipay ginang akon sini nga bana. Siling nati, malakat ka pa? Di wala na lang ko Miss Jazz, naglakat pa eh. Kagliwat kami, nga nag-upod na bilang mag-asawa, nga may pagpalanggaanay, kag paghigugmaanay. So sumugod sa to Miss Jazz, ginaatipan ko na sang maayong akon bana, kaginatag ko na ang akong responsibilidad ya bilang asawa sa iya. Kaya ti, ginahigugma ko na siya, Miss Jazz mo. Bangod sa itong natabo lang to, ti, pamaagi man lang to gali nga ma-realize ko nga ginahigugma ko na ang akong sininga bana. Malipayo na kami ni Ramon, Miss Jazz, sa amon relasyon bilang mag-asawa. Bisan imo lang pero may pagpalanggaanay. Bangod nga responsable man
ang akon sini nga bana Miss Jazz. Nagpaubra siya sang amon sini iya nga balay kay ti nagalumon man lang kami Miss Jazz mo. Nagpaubra siya sa amon sini nga balay. Nagpangayo siya sa iya utod nga buligan siya nga matukod ang amon sini nga balay Miss Jazz. Kag naghambal man ang iya sini nga utod, do ti sige buligan ko kamo. Kay ti nanamian sila nga mayuhay na kami ni Ramon mo. Kay ti nakabalo ang iya si pamilya sang amon sini nga history sa amon sini paghigugmaanay. So nalipay sila. After sa tong nga dutayan lang ako yang nga patsyon ni Ramon sa kaimpito kag sa kainit. Kaya hindi ko yung magpahalok. Sa sulod sa 2 ka tuig nga nag-upuray kami bilang maasawa, hindi ko yung wala ko yung naluyag. Pero pamaagi lang to gali Miss Jassia nga na-realize ko nga palangga ko kag naluyag na ko sa akon bana nga si Ramon. Kag naghambal man sadtong akon sini nga ugangan Miss Jas nga puli na lang kamo sa inyo sini nga balay kay ti natukod to para na to sa inyo. So mo to Miss Jas salipay ako kay ti ginabuligan ako sang pamilya sang akon bana nga si Ramon. So sa nagpauli na kami sa amon nagid balay Miss Jas sa dira nagid kami ginhatag sa amon. Ang isa pagid ka problema ko ari naman ay Miss Jas. O nakatangla ako sige, tapuson ko na lang niho. Mahambal naman sila karon nga daw nabitin naman kami Miss Jas ah. Sa nagpauli na kami sa amon nagid balay Miss Jas, ay abi mo, may isa naman ka enkargado nga tigulang sa amon sini nga asyenda. Tingala ko Miss Jas nga permi lang gina siya nagakadto sa balay. Tingala gid ko. Pero sa ulihi, nakibot ako kay ay abaw Miss Jas. Naghambal ining tigulang nga enkargado nga lalaki sa akon. Nga ay Inday, Alice, naluyag baya ako sa imo. Pero, ang makalamutan, Miss Jas, kay ang edad sang sinengkargado, 60 na. 60 years old na siya. Naghambal siya sa akon nga gusto niya gid ako, kag naluyag na gid siya sa akon, gani gusto niya ako kuno nga pangasawon. Nakibot ko sa iya, wala na ko yung nagpaligoy-ligoy pa, ay ahay, tiyoy, hambal ko sa Miss Jas, tiyoy, hindi gid pwede. Wala ka kabalo nga may bana ko, si Ramon. Amo na ang akon bana, si Ramon. Kag ikaw, kabalugid ko nga may asawa ka na kag may pamilya. Pero, matigang tigulang, Miss Jas, ang enkargado nga naluyag sa akon. Ginambalan pagid ako sang sini nga enkargado nga, abi mo day, wala ko gid ini nabatyagan sa isa ka babayi, ang ini nga klase sang luyag, subong palang gid sa imo pa lang. Oh, nakibot man ko baya, Miss Jas. Tiyan mo to, Miss Jas, eh. Doon na hamot naman lang ako, pero makitaan ko yung seryoso ang tigulang, Miss Jas. Doging kulbaan naman ko. Ti initanan, Miss Jas, wala ko man naging lipod sa akon siningabana nga si Ramon. Bot siningon, ginsugid ko man ini sa akon bana. Nakatangla ako, 4 minutos na nakalipas sa tak ng alas 3, lapaw na ko sa latid. Bot siningon, bitinon ko naman kamo sa kasaysay ni Manang Alice. Manang Alice, gayuhom-yuhom giniguro si Manang Alice mo. Kag ginapasaburan ko giniyang kasaysay ni Manang Alice mo, no? Ang yan sining kasaysay nga perti, kalawig, nobela, no? Mga kabombo. So, bitinon ko naman kamo, pasensya lang gid. Sa Lunes, pet sa 7 na kita, aton nga pagabasahon, no? Ang continuation sa kasaysayan ni Manang Alice, 75 years old, going on 76, sang Silay City, Negros Occidental. Okay lang kita dira, mga kabombo, pasensya lang gida, may kita habit nga daw kaangay mambala nga may drama nga ginabantayan ninyo, kaangay sang tuyang ermitanya nga ginahulat ninyo ang continuation, no, ang aton si drama nga tuyang ermitanya. After sinisang programa ko, makapamati na kamo, maka-enjoy kamo sa aton sinima nga mga drama, kalakip na dira, ang The Sundari nga tuyang ermitanya. So I have to go na mga kabombo kay matuyang na ta. Okay? O, sige. Ang continuation sa True to Life story
ni Manang Ali sang Silay City aton ina pagabasahon this coming Monday. Wow daw na gayuhom man si Bombo Anthony kag naga-enjoy man baya ako si Bombolito kahapon naga-enjoy man. I'm sure kamo naga-enjoy man kamo. Abi padala man kamo sa kasaysayan kaangay sinino parte sa paghigugma kay bulan subong sa Pebrero. Kag pwede kamo kapadala sang love notes, love lines sa inyo sini mga pinalangga sa kabuhi, sa imo sini nga bana o kun asawa, sa imo sini nobya o kun nobyo. Pwede man, no? Kay ti hindi man lamang paghigugma para sa mga nagabatsyag sang gugma nga mag-asawa kag magnobyohanay. Gugma sa mga ginikanan sa mga kabataan and vice versa, no? Ang gugmata sa aton sini nga mga abyan, no? Ang gugmata sa aton sini nga fellow men. And of course, the love of God for us that is so perfect. Wala sang tupong, no? Tanan nga klase sang gugma. Abe, kung may mga kasaysayan kamo kag ma-experiensya, ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info mga kabombo. Okay na kita dra. Iniganin sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Bacolod sa inbox o kundi gani sa i-private message. Hindi gani pwede man. Look for me sa Facebook Messenger, Just De Jesus Madrigal. Dara ninyo ipadala kay dara man ko gabasa sa inyo siniiya nga makasaysayan. Only for your letters ha, only for your story of your life dira sa FB Messenger. Kaya mo nang gina-prioritize ko dira. Okay? Ati sige. Hindi gani isulat nyo man sa yellow pad Favorite ko ning yellow pad kay ka klaro kag may linya. Pwede nyo gid ipadala, no? I-address pinaagi sa Correo sa Post Office, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Wala na kita sa panahon mga kabombo, but before that, arian na yung aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of John, or 1st, 2nd Corinthians chapter 5 verse 7, kag padasunan ko sang book of John, chapter 20 verse 29. Dara nagasiling, very simple, very short Bible verse sa 2 Corinthians chapter 5 verse 7, but it tells all mga kabombo. Dili nagasiling, for we live by faith and not by sight. For we walk by faith and not by sight. Si Paul diri naga-preach no sa kamatuoran parte sa Kristo, sa Ginoo. Ang iya sini nga mga upod no sa ministry, si Paul kang iya sini nga mga co-workers that time mo no naga-suffer. Pero sa gihapon nagapadayon sila to strive and contend for the faith. Kahit hindi sila gusto yang nga madula ang ila sini iya nga ministry, and that is to spread the good news. Paul and his co-workers refused to quit. They live with courage because they are convinced that after they die, they will be resurrected as Christ was. No? Mabato nila ang ginatawag nga pagka-glorified, ang ila sining eternal bodies, kag finally, mangin libre sila sa tanan nga ma-burdens pagkatapos kita ang mapatay diri sa kalibutan, mga kabombo, no? Sa planet Earth. So, si Paul nag-sum up diri sa sining linya, no? Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Diri, gin-sum up ni Paul ang isa nga verse, that they walk here, meaning to live or make a habit by faith. No, nagalakat sila pinaagi lamang sa ginatawag nga pagtuo kag indi sa ila sining nga makit-an. Kay kung sa aton lang siniya nga eyesight damo kita mangin doubts mo, no? So faith lang gid pagtuo sa dako-dako nga Dios sa ila sining nga tameng. In other words, they so thoroughly believe the gospel, including their own resurrection and eternal satisfaction, mga kabombo, no? They count the unseen things waiting for them with Christ as more real than the suffering of the moment. Or ang aton sining nga mga suffering sa kalibutan, wala niya kung ikumparar
sa aton si palaabuton sa piyak nga kinabuhi sa everlasting life nga ihatag sa Dios sa aton kita nga nagatuo sa iya. John 20:29, blessed are those who believe without seeing, no? Grabe, no? Gapati kita nga wala kita yan nakakita, abi. Gapati kita sa risen Christ kag sa aton sini nga Heavenly Father, nga wala kita gani nakakita sa ila. We just believe, and by without seeing, we believe sa gihapon, no? Blessed are those who believe without seeing. John 20:29. So, it's bye-bye time na mga kabombo. Salamat gid sa inyo paupod. See you next Monday, mga kabombo, no? Sa gihapon, same time, same program, diri sa kahapon lamang. God bless us all. Inisagya po niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio